tos kita sa pandemya, bla. Gani man. Abi ko sang Ginoo, abi buligan tani sila nga makatibawa sa sitwasyon nila. Yes, Sila sir, right. Pero sir, ondi sa Alaska sa kainas ning hapon, ginigo sang 8.1 magnitude sang liyog. So far, diri sa ato may mga areas ang gin-mention nga may possible abi sa mga tsunami. Abi, diri sa aton sa Negros, Bacolod, so far layo man sir, no? Yes, sir. Wala tatuya. Layo. Do area sang Mindanao kag Central Visayas may ara. Portion. Pero mabalaan ta man na kay ga-alert na din di sa amon mo. Konsaga pop up man na naguro da, no? Yes, sir. Kung may ara gin man. Ba. Yes, sir. Sige, Sir Dave, salamat mayong gabi. Yes, sir, Bri. Good evening si Master. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Okay, matulotaway nga ton sini palibot mga kaksyon priamo na di magsalig anytime. Ang mga utod ta nga nagapuyo ya sa idalom sang Taytay sa kilid sang kasubaan kag kabakisan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la City 2 subong nga adlaw Huwebes kita Hulyo 29 na 2021. Nagahabil-habil nga inadlaw makaksyon sa bulan sa nga Hulyo 2021. So ang iban dira nagaangan-angan na magbuwas nga adlaw kay ang 30 na tuon sa Biyernes. Di ko mag 30 tuon nga Biyernes, ang 31 Saturday wala sang trabaho, buwas gini mag-inulan ang ila sining nga sweldo. Ang ibang gini advance, no? Advance a day before sang sweldohan na gid, Good luck sa mga bana nga naga-intrigar kompleto sa ila sining nga asawa. Ka mga buot sang bana nga mo na. Amo na sa Action Henry Pulgar. Gasulod pa sa pertahan ginataya na blang ari lang sobre ho. Imo na nata. For sa kabalo na buhina na sa balayran. Lahog man lang na aton pro the reality ara ginaga katabo ginana. Sige. Good luck. Subong galing daw hindi nagin mayo ka istrot ang bana magtago-tago kay way mas nalagawan puro sirado Action Hands, no? Anyways, bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton, YouTube, Twitter account plus ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874 sa aton man sa live sa chat dira mga ka-aksyon pwede ka mo maka-ambit sang inyo sa nga opinion regarding sa aton sa nga diskusyon kung ano nga mga issues dira. Greetings ninyo, dubo-dubo alang. No? Hindi gid pagtaas sa mayo kay para mabasa ang tanan. Tapos isa lang bika padala. Kay kung ginadoble nyo, nagasampaw ang doble-doble nyo nga padala, ang nauna to, gakadula siya. Frankly, sa inyo nga naga-monitor. No? Gakadula siya, labi na gid sa live. No? Ito hindi ko sila mabasa. And basi nagalaom sila nga, way ginabasa na Action Brian ba? Sa prangkang istorya, nagakalubong kay iban ga sululubra abi ka padala. Action Firing Line. I hope nga maintindihan mo nga aton sini nga sitwasyon. Alas 7:04. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na Tob las 9 tak na sini nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ano mala nagalinagumbang nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Dito iya sa syudad sang San Carlos, mga aksyon, may 7 ka mga persona ang nasikop sang kapulisan nga nagaro-ro sang illegal nga droga. Sa 7 may isa pagid paaman diri isa ka minor di edad. Mga kaaksyon ay nano na ning sitwasyon ta. Amo na ning binantayanay aton nga mapalayo kita sa pandemya o kon COVID-19. Ining iba niya nagatupad-tupad pa kag magsinuyop iya nga nagapaturong-turong sa mata nila. Action Firing Line. May tanibla ko may pagtuon Action Hands nga ang illegal nga droga makabulig ina kontra sa COVID-19. Action Firing Line. Idawa ay gid na. Ang iban nga balita, isa iya ka pastor dito sa Tan-awan na Kabankalan. Oy, biktima sa pagpangluthang sa ginatudlo nga mga suspitsado, mga kawatan, mga kaaksyon. Action Firing Line. Oo, ti ara pilason subong sa hospital samtang ang kapulisan sa Negros Occidental amat-amat naman nga nabakunahan. In fact, may ara na sang 566 ka mga pulis ang nakapabakuna na. Tim pulis sa kapulisan ta
or I mean sa Negros Occidental, lapit 2,000 ini sila mo. Action firing line. Diriya sa Bacolod ako nga balita sining nga hapon gin-report sang patrol balikan ta karon sa dugang pagin nga detalye ining mag-asawa nga lunsay mga senior citizen ang nasapuan sang ila sini pamilya nga lunsay na nga mga patay sa isa ka subdivision dira sa may barangay Mansilingan. Initially, kuan inang normal nga kamatayon pero may na-interview kay na section dyan nga kinanglan nga ipaagigid sa husto nga proseso para mahibalaan kung normal gid lang kamatayon or may ara sang kuan diri may natabo sining mag-asawa kay nga nadululungan ginisleya ka patay. Action firing line. Balikan ta na karon kag ang isa man kabalita karon nga aton sinitan dugon ining panibago nga report sa Department of Health mga kaksyon sining Delta variant nga ini may bag-o subong nga 97 mo sa bugos nga Pilipinas. According sa report, ang Western Visayas may 3 pero dito sa Panay area. Action firing line. Ang sa Central Visayas 32 ka mga cases sining Delta variant nga ini nga amo naman ni karon ang ginatutukan kag ginaseryoso sang gobyerno. Delikado ini pila ta na ni ginhambal sa inyo nga mas dasig ini siya makalaton kag mas delikado ini siya sa original nga si COVID-19 kag si Delta variant mga kaksyon wala pa sang bakuna nga nahimo para man diri ay ti mag-inano na lang kita siniman. Action firing line. Samtang ang panibago nga kaso subong nga adlaw sang COVID-19 mga kaksyon diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang pinaka kuan subong kaso sang Negros Occidental nagdangat iya sa 71 tatlo ka LSI kag 68 ka local case mga kaksyon. Samtang ang Bacolod may ara sang 47 isa ka apor, isa ka LSI kag 45 ka local case mga kaksyon sining COVID-19. Action firing line. Ang mga balita naman niya sa provincial capital karon dugay-dugay itirahon tamaning balita kay ang pagbakuna sa mga essentials o kon essential workers sa NEGOC plano nga himuon sa mga barangay mga kaksyon. Action firing line. Daw ang sa Negros Occidental subo nagapangapa-kapa pang iban sa bakunahay kay daw medyo jutay-jutay pero damo na gid man sa magpabakuna, no? Nagasululobra na ganing bakuna kuno kung kaysa Action firing line. nagasululobra kay nagasululubrang galinya ang bakuna kulang. Naing ganyo na gid man sila. Ara na gid man sila mga kaksyon, amat-amat na gid man sila nga matawag naton inang magpabakuna bangod sining sitwasyon karon. May connection sining bakuna karon lilistoryahan tana kay may mga statement kagabi si Presidente Rodrigo Duterte nga damo ang nagtaas na naman kilay angot sining vaccination. Action Brian Warden. Action firing line. Banglugayawon ko gamay lang mga balita dito sa iban nga pungsod ang Alaska sining nga hapon mga kaksyon gintay-og sang linog nga 8.1 magnitude 60 miles sa southeast area sang Chignik alas 2:15 sining nga hapon mga kaksyon no? Kag 18 kilometers ini siyang kadalumon ginaabisuhan karon sa mga area nga posible may ara sang maigo nga magaigo nga tsunami mga kaksyon na may mga aftershock subong man nga nagakahatabo dito sa Alaska gina-check ta paano sitwasyon nila to subong kag may mga lugar diri sa pungsod Pilipinas ang ginhatagan iya sang abiso na nga halong-halong kag magbantay gid no amotong gid pamangkot ko kay ina sa kay Sir Dave Quahaw kung kumusta kita diri sa syudad sa Bacolod kag Negros so far layo-layo kita. But according iya sa Feebox mga kaksyon, ang ini nga mga lugar among Batanes Group of Islands, Albay, Surigao del Sur, ang Cagayan, Catanduanes, Davao Oriental, Ilocos Norte, Sorsogon, Davao de Oro, Isabela, Eastern Samar, Davao del Norte, Quezon, Northern Samar, Davao del Sur, Aurora, Leyte, Davao Occidental, Camarines Norte, Southern Leyte, Camarines Sur, kag Surigao del Norte, mga kaksyon. Amo ning mga lugar nga ginpa aligmat subong sang Feebox bangod sa posible nga mapiktuhan sining 8.1 nga magnitude sang linog
nga nag-igo didto sa Alaska sinigid lamang nga hapon. Firing line. Ang iban nga balita sa nasyonal, seryoso na gid iya si Senador Ping Lacson mga kaksyon sa pagpa Okay, sige. Okay, sige, thank you kid, no? Ang si Senador Ping Lacson seryoso na gid sa pagpapili niya bilang presidente sang pungsod Pilipinas sa 2022 nga nagsumpa na siya kaina bilang chairman sang Demokratikong Reforma Party mga kaksyon o kon reforma ang tawag sini. Firing line. Nagpasumpa sa iya mangin chairman mga kaksyon amo ang former House Speaker kag Davao del Norte representative nga amo ya si Pantaleon Alvarez kag ang founder mismo nga former Defense Secretary nga si Renato De Villa. Sining nasambit iyang party iyang reforma mga kaksyon. Firing line. Si Kwan ang nagtambong dito nga isagid nga nagpakita sang iya sining nga suporta amo si Makati representative nga si Monsor del Rosario. Amo ni siya ang nakit-an man dito kay ina mga kaksyon kag nahibalan naton nga si Senate President Tito Soto amo ang takatandem yan ni Lacson nga mangin Vice Presidente sa 2022. Firing line. Si Soto ang chairman na naman sang Nationalist People's Coalition. Dito naman siya sa NPC naman niya. So ang gakatabo karon ininggin na sumpaan ni Lacson nga reforma nga party mga kaksyon, Demokratikong Reforma Party kag ang NPC may ara sang ginaluto na nga alyansa sining duha ka grupo. Firing line. Molo bantayan tani makaksyon kay di nagin man mapunggan naton si politika nagapabatsyag nagin man sa aton balanon man kay diri mismo sa Bacolod kag Negros Occidental masulusad dyan ilabi nagin sa Bacolod samtang ibalikan tagamay lang si Dilin Diaz kung nagabot sa kahapon diri sa Kwan diri iya sa pungsod Pilipinas halin dito sa Tokyo, Japan kag nag-virtual meeting sa gilayon sa kay Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon. Kahapon, perti pa natabo sa action hands kay niya sining passport bla kag cellphone na dula pa. Amo to na dugayan sila sa pag-virtual kay Presidente Rodrigo Duterte kay mga personal nga mga contacts sa mga kwanto tanan nga mga Facebook ito Messenger kag iban pa to sa cellphone niya. Kag ang passport niya. Pero may lang kay nakitaan pero gabi na. Naka-virtual gid man siya pero nadugay-dugayan sila mga kaksyon. Kagabing inistoryahan nila ni Presidente Rodrigo Duterte so far daw ay nagidman sang damo pati pagka-congratulate of course kag ang paghatag ni Presidente Rodrigo Duterte sang personal niya nga hatag sang kantidad nga 3 million pesos plus pagid nga ining si Diaz isa ka miyembro sang Air Force gindalasa siya hatag sang pabahay sa mga otoridad didto iya sa Zamboanga mga kaksyon gintagaan man to siya swerte yan kag iban pa nga mga gin-provide sa iya sang gobyerno mga kaksyon. Sini nga adlaw suno sa Malacañang nakadepende na sa Kongreso kon magahimo sila sang laye nga i-exempt or hindi pagpabayaran or kuhaan sang tax ang mabaton nga kantidad ni Hidilyn Diaz mga kaksyon. Firing line. Suno diri sa kay Attorney Harry Roque ang spokesperson sa presidente. Siya hindi basta-basta nga i-tax exemption mo siya or may exemption sa tax ining si Diaz nga wala sang laye nga tukuron ang aton sining nga Kongreso mga kaksyon. Firing line. Isa na siya ka Olympic gold medalist mga kaksyon and hindi gusto sang Malacañang nga magpinagusto lang sa dapat ibutang tagid sa husto iya nga husto iya nga proseso. In fact, si Senador Franklin Drilon kag Congressman Joey Salcida mga kaksyon ang muno na nga dapat ining si Diaz mangin exempted gid sa tax sa iya sini mabaton nga kantidad because nga
grabe nga dungog ang ginhatag niya kag gindala niya didto sa iban nga pungsod kag sa bugos nga kalibutan sa nakuha sining nga kadalagan. Action firing line. Kabalo ka ining mga atleta naton sa Tokyo, may ara kita diri sa Republic Act 10699, no? Ining Republic Act 10699 nagahambal diri nga kung sino man nga atleta dira ang makakuha sang gold sa Tokyo, bisan ano pa nga ginahampangan sinang atleta nga ina, makabaton automatic action hands sang 10 million pesos. Action firing line. Halin ina iya sa gobyerno, no? Amo nang Republic Act 10699 na. So, automatic na to kay Diaz, may 10 million na salin sa gobyerno, plus pagid kay Ramon ang nga 10 million man. Kay Manny Pangilinan nga 10 million man. Kay Duterte nga 3 million. May ara pa sang isa pagid negosyante pagid nga naghatag sang salakyan. Action firing line. Ang isa ka ang Mega World naghatag sang 14 million nga kondo unit sa iya mga kaksyon. Grabe ya mo. Ginmono taman to sa inyo nga libre nga sakay sang duha ka kompanya sang eroplano, Air Philippines kag ang Philippine Airlines kag ang Air Asia. Libre sakay tubtubuhi. Action firing line. Kag madamo pa mga kaaksyon, no? Libre man si Hidilyn Diaz sa mga accommodations niya kung maglantaw siya sang Dinagyang Festival, ang Iloilo, Dinagyang ng Iloilo, no? Sa Iloilo, no? Kag libre kaon batchoy Action firing line. sa Iloilo. Pwerte yung kwan ni Diaz subong, no? Kag iban pa, kadamo lang, no? Kadamo lang sa iya sining batonon. Imagine mo 17 years man ang iya sining nga pag-antos man, no? Agod nga maangkon ining nasambit iya nga kadalagan mga kaksyon. Action firing line. Kadamo naman sa may nagdalalaog sa una sining nasambit iyang mga hinampang mga kaksyon pero subong si Diaz gidyang grabe yo. Okay sang 1932, 1928 kag 1932 may nakadaog naman kita sa bronze lang galing, no? Si Teofilo Ildefonso, may kukabalo ng hampang nga sini, no? Nagdaog sang bronze sang 1932, nagdaog man si Jose Villanueva, 1932 si Mion Toribio may nagdaog man, bronze lang ini nakuha nila. 1936 si Miguel White, Pinoy ni siya, kay White man apelyido, no? 1988 si Leopoldo Sarantes. 1992 Ruel Velasco. Ti kilala nyo taga Kwan iniya, taga Bago City. Action firing line. Si Ruel Velasco 1992 nakadaog sang bronze man makaksyon, ha. Sang nagligad nga 1964 may nagdaog man silver, no? Amo si Anthony Villanueva. Kag sang 1996 amo naman ni si Mansueto Onyok Velasco na magululutod ni sila ni Ruel Velasco mo. Boxing ni sila, no? Kag 2016 nakadaog naman sang silver si Hidilyn Diaz mga kaksyon. Kag amo ning pinaka-latest subong na 2020 Tokyo nga si Diaz nakakuha sang gold mga kaksyon. Action firing line. Mga Olympic medalist ini sila. Bao pertinoti, congratulations sila. May ara pa sang road to gold man subong ining boxingero nga isa ka taga Davao mga kaksyon nga si Yomer Marshall, no? Lapit na lang na mga pila na lang siya kaaway kabay pa nga magadaog man siya para makuha yaman ang gold. Kag kung maka-gold na siya, automatic may 10 million pesos man sa dayon. Action firing line. Oo, kabay pa, no? Kabay pa nga matigayon ini. May isa pa kita ka boksingera man, babaye, taga Mindanao man ini. Si Peticio mga papilyanan si Nesty Peticio mo, no? Ara man road to gold man ni siya. So, sini nga mga tinyo, nang tawon ta kay may hampang ini siya sa Sabado, mga kaksyon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita dito sa nasyonal, mga kaksyon ti COVID-19 subong adlaw. Nagdugang sang 5,735 nga nagdulot na sa 1,572,287. Ang aktibo 56 milyones, 56 milyones do na daranan ko sang milyones ni Hidilyn Diaz. Action firing line. 56,273
Kag ang nagapabilin iyang o ng mga naka-recover 1,488,437. Kag ang patay 27,000 na 577. Action firing line. Kapag kadaghanas ang patay makaksyon sining nasambit iya nga si COVID-19. Now, according iya sa DOH, may bag-o karon nga 97 tanan ka bag-o nga Delta variant nga na-record diri sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon. Kag ang 88 diri local cases gini, local case ining 88 subo grabe no. Ang anom diri mga returning returning overseas Filipino, ROF. Kag ang tatlo diri makaksyon gina-verify pa kung ano ang ila sining kategorya, ano ni sa local case ini, OFW, ROF, ano nga sitwasyon. Action firing line. Suma total makaksyon, grabe no, sang Martes daw, kwan pa man lang to, sa 62 kung di ko magsala, nag-day off lang ko isa kadlaw, pagbalik ko subong 216 na tanan ang Delta variant diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Oo, diri sa ato no, sa Region 6 makaksyon, may ara sang tatlo suno sa report. Kag sa Central Visayas, may ara sang ginatawag naton 32. Okay, may ara naman vaccine avail pwede man sa Delta. Ang Delta isa lang ka variant sang COVID-19. Okay, sige. Thank you gid sa information na. Okay, sa nagligad to, mismo si Bergeri nag-mention nga gina-check pa nila kung ano ang mga mangin bakuna naman sining Delta nga ini. Action firing line. Dito gani sa sa Philippine General Hospital sa PGH mga kaksyon. Kung di ka magsala, sobra lima ka mga nurses, action hands, nga fully vaccinated na, nagpalasitive iya liwat. Action firing line. Kag gina-check pa kung ini sila positibo sa Delta man ini nga variant mga kaksyon. Action firing line. Ay nano nga sitwasyon, pero check tanay karon kay ginatingwaan naton nga malabot naton ang pila ka mga opisyalis diri sa syudad sa Bacolod nya kung anong dapat ang pagahimuon subong, although nga ti GCQ kita heightened restriction ang tawag sa aton diri subong, halin man isang nagligad to nga GC size hasta subong Agosto ginliwat man gihapon. Action firing line. Pero amo na galing bisan ano nga titulo sang aton sining classification, amo malang yapon gios ang mga tawo mga kaksyon. Ang bakuna subong sa Pilipinas nagadamo, no? May nag-abot kay ina pila naman to ka milyon, buwas may mga milyones na naman nga maabot. In fact, mga ara na sa 17 milyones na ang nabakunahan sa pungsod Pilipinas. Pero malayo-layo pa ini siya kon imo gid paminsaron nga lambuton ang 70 milyones ka mga Pinoy nga bakunahan. Action firing line. Medyo malayo-layo pag itya, pero sige lang, no? Sige lang kay ginaamat-amat man. Kagabi sa Talk to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte, may ara sang nabuyan si Duterte sang tinaga nga ang ini nga tinaga mga kaksyon naghatag sang kakurdam kag nagpaminsar madalom ang publiko nga wala pa na bakunahan sa sini nga mga tinyon. Action firing line. Ang ini nga tinaga gin butang gid sa huna-huna sang pumuluyo. Ilabi na gid sa mga nakaintindi gid sa sitwasyon subong nga hambal nila daw hindi na ni manami kon seryoso gid bala ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte o kung nagalahog lang kay kung kay isa mapasibangdan taman ni Duterte nga si Mr. Joke manikong kisamo, ha? Action firing line. Ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga kon wala ka action hands na bakunahan, ikaw nga wala kada na bakunahan nga naga-monitor ka subong, mas maayo nga hindi ka magguwa dira sa imo puluyan. Action firing line. Kay nga dapat makagwa subong ang nabakunahan na mga kaksyon. Action firing line. Pero tihambal naton gani
hindi man na basta-basta nga himuon ina kon wala gid sang order. Kag wala man kita sang layi diri nga mandatory ining si bakuna mga kakson. Pero the way maghambal si Presidente Rodrigo Duterte nga ang wala na bakunahan hindi kagwa, naghatag ini sang kahadlok as in pahog ini sa pumuluyo mga kaksyon, ilabi na gid sa mga tawo nga nagagwa sa matag adlaw nga tanan nga amo ang nagapangita sang ila kawadon mga trabahante. Action firing line. Dito sa Metro Manila, tidamo ang nakibot sini. Now, diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, wala gid nakatuloga ang mga utod ta diri, labi na gid ang mga labor advocate mga kaksyon. Kay suno sa ila, daw ka delikado na, kag daw kaangay na ini, sang martial law kon mahitabo ang pilitay nga magpabakuna. Action firing line. That's why subong nga gabi mga kaksyon, may ara kita sang bisita nga gustong magpalayag sang ila sentimiento subong nga gabi angot sa statement ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero amo nang hambal naton nga wala man gani pa sang mando gid sina. Hambal pa man lang to ni Presidente Rodrigo Duterte. In fact, kung may ara gid man ti magapapanaog ina siya sa ginatawag nga EO or Executive Order, use ang iya sini nga power bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Pero ano gid bing ara subong sa hunahuna sang mga utod naton? Try naton bingalambuton action day ang grupo sa mga labor sector kay sila ning una nga na kuan gid do natandog ang ilang balatyagon kay na kibot sila sa statement nga ginpagwa iya ni Presidente Rodrigo Duterte mga kakson. Action firing line. Oo, kadamo gid sang available sa action dahil ara na siya. Okay, kadamo gid sa nakapinsar nano ini nga amo sinihaw dali gid lang. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Sir Winnie Sancho Sanggawa. Sir, good evening. Yes, Brian. Mayang gabi, Simo, no? Labi na gid sa aton mga workers nga nagapamati sa imo programa. Aha, sir, kagabi pagkabati nyo, ano ang nasulod din sa huna-huna nyo sa regarding sini? Ang una gid ang economic deprivation no? Kag economic dislocation nga matabo Aha. kung ipatuman ining don't go out order ni Presidente Duterte. Mhm. Kasi sa amon pagtanaw, Brian, the part of the labor sector, daw ka kuan bala na klase sang order daw ka authoritariano, daw ka arbitrary, no? Mhm. Iti hindi mo man magulpi ang amo na nila katabo subong, no? Kay manti sa tutuod lang kining mga tao nga luyag magpa-vaccinate, Mhm. mga workers nga wala pa sila ya ma-vaccinate tungod nga kulang pabi ang kuan ang supply, hindi naman naila sa yan, no? Mhm. Iyan lookout ang gobyerno, no? Particularly Mhm. nga dapat atubangon nilang kamaturan nga kulang ang aton nga kuan nga vaccine supply, no? Wala pa gani sa bilog nga Pilipinas, wala pa ta ka labot 50%, no? Layo pa katama. So ang amon pagtanaw, Brian, nga it will decimate, no, the working force. Kasi kung may madyin mo bala, kung ang mga taxi driver, mga driver sa jeep, wala ni sila mabakunahan. Kag hindi sila pag-ialaw nga makabiyahe, Mhm. there would be chaos and confusion. Okay. Kaya nga, ito na, nga mga karga tapas niya, na nagadrive, sang mga dlangko niya, mga truck pala nakargahan sa tubok. Mm. Ang nagakarga sang kargo, mga goods nga kinahanglan naton. Mhm. Kundi what will happen to our commerce and industry? Mhm. Our economy practically will be paralyzed. No? Okay. Kasi kadamo pa, Brian, sang wala gid man tuod ma-vaccinate, no? So ini nga order ka kuan bala daw ka alarming, no, kung sa amon pagtanaw. Okay. Kaya man ti ang aton nga massive unemployment nga problema kadako nga daan, Mm. kadugangan pagid siya kung i-implementar mo ini nga klase sang order. Mhm. Okay.
So, ang mga workers naton is A4. Kung di ko magsala mo, A4. So, ang ginahatagan priority sa mong ara sa A1, A2, A3. Sir Wen, ano? Ang A4 do ara sa video ulo-ulihi, although nga gina-consider naman sila gani subong Sir Wen, ano? Oo, ining ang workers, labi na gid ang aton sugar industry, apektado man ni siya mo. Aha. Manti, hindi maglabanan nga nag-obra sa sugar industry, vaccinated na, no? Mhm. Pero ang kuan bala, Brian, ang epekto bala, no, may imagine mo lang, hindi kuan man ni siya, it is unconstitutional, Brian, kaya nga, Mhm. may anak kita liberty of abode and travel mo. Mhm. Any person can travel anywhere Aha. he pleases without interference from any source, no? Okay. Para sa Bill of Rights. Mhm. Unless may order sa Court of Law Mhm. na hindi siya kalakas or may layi. No, ini huwag pa man nilayi kada ang plastada bala iya sang Malacanang Aha. ang iban nga mga politiko, they took it as an order from the president and they are ready to implement the same, Aha. which is not a good interpretation of this fiat or order from the president. Actually, kagabi, pagbati ko, duway ko mangganigin seryoso, gid Sir Wen mo, siling ko, ari naman, nag-joke na naman si Presidente Rodrigo Duterte. O galing, pagkuan mo tubla, tutuod man, no, ka seryoso, man, imagine mo na, ang mga tao, abing nga, inabalang, kulang gid masyado ang pag-idokar mablakag ang paminsar nila like us, like sa ibanda, like right now, abi naga-monitor more on trabaho lang gid sila kag pangabuhi, duway lang gina sa pakmayo mga mula bakuna nga ini. Ang kulba guro si Wen subong porting ginahuna-huna nila, ano? Amo gina siya, Brian, kaya nga, kunang tao wala sa propiedad, ang propiedad ya obraya lang, dulaon mo pa, his only means of livelihood, kung madula pa ina, kundi that would be tantamount to leaving his family hungry, no? Kakuan bala, kabudlay bala kay Brian, we respect the government, no? With all due respect to the president. But then sometimes, erratic and impulsive decision-making could lead to disastrous consequences, no? And respect is not imposed. Respect is being earned, no? Ang pagrespeto, makuan mo na ma-earn mo na mo, hindi kay sili nga gulpihon mo lang ang tao mo na, and you cannot command obedience, no? If the people know nga ang ginakumpel nga obedience is arbitrary. Okay, at least tonight na discuss na ini kay sigurado ko damo gid na nagapinamangkot basi buwas giniguro magdagsa ni magpabakuna sa mga syudad kag banwa diri sa Negros Occidental. Ang problema abi ang bakuna man nga ginakulang. Ano sir, may ara kamo da ipalabot nga mensahe abi sini kundi nga ahensya sa gobyerno labi na gid sa IETF abi nga ti amo ning sitwasyon nga ginabatsyag subong sang publiko. Kaya nga mon nga mensahe, hindi nyo na pagdubangi ang kabubatan nga ginalukdos bong sang mga mamumugon. Kamante ang ilang drastic reduction of their purchasing power because of flexible working arrangement nga ti amo man gina ang nakatabo subong ang ilang sweldo sini starvation wages na mo. Di karon dugangan yung pagiging mga restrictions, no? To be more blunt about it, Brian, do ka diktatorial bala? Why not sang freedom to oppose? As a matter of fact, we have the right to petition the government for redress of grievances, no? So ang panawagan ng sang mamumugon, Brian, amo ini, subong gapa ng daan ng mamumugon mo sa kapigadoon, hindi ta naman paglapakon. Yes. Yaman may isa ko nabasahan bala, Brian, no? Siling niya, a worker should be treated with dignity. Kaya kung mo, ini siya nga i-oppress, kag mangin biktima siya sang injustice, he would contemplate if the knife in his hand
would be a carving tool Mhm. for progress or a weapon for defiance and revenge. No? Mhm, mhm. Kung gutom niya, Brian, ang magabot sa tao, lain na iya, Ah. magutuman na ang pamilya sa isa ka tao, Aha. lain na iya nga paminsar. So, Mhm. to the government, especially to the IETF and the local government, Mhm. let's be fair enough, no, to assure the people that although there is a bit of sacrificing, pero why balasang gisiling nga gina-imponer, no, hindi kita piliton sa mga bagay nga we could not swallow a hook, line, and sinker, no? Mhm. Antes ko malipat la, Brian, ang si sinugay na, Dinyo, Oo, ang si ka, DLJ. oo, no, may kuwan saya nga, ang ano ko, no, ang vaccine card, Oo. ipalaminig kag ibutang sa kuwan, sa Himon ay- liog mo. Himon idea. Damo na ta, may national ID, may senior citizens ID. Ang punto ko lang hindi man pag-i-impose. So, ibutang mo lang na yan sa imo ba kung kinanglan, kundi pagwaon mo. Do not impose policies upon the people Aha. which would make them servile, no? Aha. Hindi man tayo tando-tando mo. Aha. Tani parespeto man bala sila, kay ginarespeto taman sila bilang aton mga opisyal, Yes, no? correct gina. Amo lang na siguro ang akon maminsahe nga ang mamumugon amo ni silang primary social economic force according to our constitution. Oo. Amo sila ang responsable. Mhm. They keep on the wheels of our industry running. Aha. Di kung madula ni sila kag hindi mo ya pagwaon kay wala siya maindiksyonan, hindi mo siya pagpaobrahon. Gutom. Lain na Brian nga Aha. istorya. So subong nga gabi, pay balota sa ilang nga atong ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Although nga way pagin man to sang kasiguraduhan pero naghatag sang kahadlok sa aton, magkuan lang gid kita. Maghalong gid lang kita kag hindi magkakulba sa tong palayag ni Duterte. Amo wala na aton Sir Wen. Mhm. Oo, kay Tivas ba? Si Masiling naman na siya nga Jokon Limo, hindi man ta kasigurado. Bla sa iya nga paminsaro, no? Pero Hindi kita Sir Wen kasigurado kay basi buwas may EO na siya bla nga. Wala kay may power sa presidente siya mo. Bisan di mo na That's napag-iagi pa sa kongreso, ya pwede na himuon anytime executive power niya, no? Kita mo kagabi to, may mga ginapangwakal na to sila nga mga circuit breaker sila. So ko ng circuit breaker man, damo ang hindi nakaintindi kay kadamo na sang ilang ginapangwakal nga mga classification sining aton nga mga kategorya bla sang quarantine nga ini. Di magambal kita circuit breaker action when, like for example, ang appliances bra nasunog, ipatyon mo direkta ang imong main switch mo dire kundi off tanan to the same lockdown bilog nga Pilipinas in one click lang daw mo na Sir Wen, no? Mhm. ano ila ba lang, Brian, nga mga terminology, sila lang kaintindi. Gani. Actually, tanawa ba ning variant, may alpha, May beta, theta na lang huway, kay may delta na mo. Dason ang ilang classification sang ACQ, MCQ, with ano na. So kapag gusto lang sila yan, no? Whatever comes to their mind and whatever would be the decision of the IETF, amo nang ilang i-implement. Totoo na, Brian, wala na consultation na. The people are never consulted, kaya man sila na lang ang nagamando dara sa baba, which to me is very frustrating. I don't know lang kung before siya mag-talk to the nation, early talks man ni sila. Kay pagintindi ko, Sir Wen, dahil na-utod si Sir Wen, dahil balikan na. Action firing line. Ga-report inang mga cabinet member niya during ang balko action when na-utod ka, ang balko, I don't know kung may mga timprano, may mga initial talks man ni sila before sila mag-talk to the nation, ang pagintindi ko, dira na nadaan ginapresentar sa mga kabinete, mo sang live na sila, Sir Wen? Oo nga ni, supposed to be tani, may araman consultative process balahaw, no? Pero kung gisaya, ikaw mayor, ikaw gobernador, dahil ikaw pa mapakiluoy, ikuan lang kami, ikamutik yun lang kami, or whatever kyo, no? Ikaw pa yan, tika pila na ginahimo ni sa aton ni Mayor Bing Lenardia king ni Gov Lacson ang hangyo, Sir Wen, pro? Mugani, ang dapat ang the people should not be dependent to the government. But the government
should be dependent to the people Aha. by way of consultation. Aha, Dili yes. pala, Brian, sa aton nga vaccine, nakapasalamat ako kay naka second dose na ako, no? Ano Pero- imo? Ano imo, sir? AstraZeneca. Aha. AstraZeneca, oo. Mhm. Nagapasalamat ako abi sa mga barangay Granada nga mga personnel kag sa mga nurse, pero napanilagan ko gyapon ang mga kakulangan nga dapat ani we should bring the service to the people. Hindi kay ang people magkanto to maglinya mga budlay Aha. no muna bula nga akon Aha. kuan man lang na comment man lang na pero sa ilang second dose sa senior citizen. Aha. Believe ko sa Barangay Granada systematic kada may may order sila sa ila pag-facilitate. Bauti si barangay kapitan Talimo daw, no? Yes, Oo. si Talimo daw na daw. May barangay ko din nga naluto kani Sir Wen nga ako mapiho ko ni boss interviewon ko ning may mareklamo di kay nga ang ila kapitan di may mga linya nga pumuloyo alas 5 lang naglinya na kay mapabakuna. Pag adlaw nag-abot si kapitan may dala siyang priority number. Kag may panagtagan to siya nga mo to yang makapabakuna to naglinya aga pa wala nakapabakuna kay naubusan bakuna. Imagine mo na klase kapitan, no? Kanami gid. That's unfair. Ang amon gani, no? Kundi ako alas 5 man ko to nagkadto. Natapos mga 9. Ang ako nga si Mrs. Kadabata ko, nakahingabot sila, Brian, sa isa sa mga mall, di ba, sang one dose na Johnson & Johnson, no? O galing, kay nagkadto kami ito alas 6 ng aga, igo natapos, alaw na sa hapon. But nevertheless, natapos siya, no? May kabudlayan, man gid Brian, that's why, hindi niya sala sa mga tao kung may sila mabakunahan. Kulang ang atong bakuna, amo nang atubangon nato ng kamaturan. Aha, sige. With that, Sir Wen, salamat sa mga time and gabi mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Thank you, good evening. Yes, sir. Action firing line. Okay, nagpalabot malang sang hibobonot si Sir Winnie Sancho ang aton sining labor advocate diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ining palayag ni Presidente Rodrigo Duterte gabi nga nakibo bisan ako gani. Nakibot man kita kay ti hambalon mo yang kung way ka na bakunahan hindi ka magguwa-guwa sa balay mo. Action firing line. Di naman di makibot sina yaman ang pamangkot da may ara na kamuda sang masobra 400 milyones abi ka doses da nga dungan mo bakuna sa mga Pinoy di para hindi na kami hadlok nga magwa kay bakunado na kami. Action firing line. Daw wala na kasimple mo kagarin na kayo man kita sa palayag ni DILG Secretary Dinio. Kay gusto niya matabo action hands. Yang imo kani may vaccination card, no? Ang imo nga card dapat i-laminate mo na. Kag butangan mo gid higot nga daw ga eskwela kay elementary kag high school nga ikabit-kabit mo da. Action firing line. Doon di gid man ka big deal. Daw pero gisa daw may home kag lang daw ka linapaw kag daw ka pinalagpat na gid mga istorya. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, alas 7:44 na sa aton sini nga pagpangalagad maka-aksyon nga bahin sa aton nga pagpangalagad. Dunong sa aton. Try naton nga malabota si Mayor Bing Linardia kay kita mismo napahog man sining tatlo ka variant sang Delta variant diri sa aton sa Region 6 mga kaaksyon. Although nga ang isa diri daw dito ni sa Metro Manila because nga ang iya residency diri sa Region 6 basi question non diri sa aton sa area sang Iloilo tigin consider siya nga taga diri sa nangin tatlo. Ano ba lang precautions? Ano ba ang pagpanghanda sa Bacolod regarding sinikiti kadelikado ginman ay hani ka Delta variant. Pagbalik ta, ang oras las 7:45. Objective balance. May gabi lang sa kay Dory Hison. Kita mo naglumpat to. Yoditor Take de la Peña may gabi. Jocelyn John Gray Tugle. Katubay monitor lang ko ni Bacha. Brian.
99 years. NOHS, God bless, stay safe batch. Uy, plus may kwan no? Kwan ko. Salamat, good Sir John Gray. Thank you, good. Tamyaw, taga Barangay 13. Lilia Taton, good evening. Action Bry, monitor lang kami din sa Gardenville. Stay safe, God bless. Cecil Ferrer Araman, good evening. Ugyon Silainon, Judith Galiego, Michael Viles, Cecil Ferrer, Ann Garduce, John Bilonio, Edsel Cabrillos, Ed Gregorio. Jerry Limaco, good evening. Brian, listening from Banga, Tutong, Pilisa. Randel Casipe, good evening. Brian, watching from Cavite. Shout out lang ko kay Bro Nonoy Casipe, kag Bro Bibing, kag si Sis Yoli ng Abka sa Mandalagan. Ana Sinoro, La Carlota Compound, Pilar Compound, salamat gid. Priscilla Alira Piaduce sa Davao, thank you gid. Esteban Lorenzo Norbe, good evening. Sumbray, Nasugbo, Batangas, taga Barangay Pilar, Hinigaran, Negros Occidental. Erwin Tristiza, good evening. Sumbrayan, watching live from Cabancalan. Rosalina Arellano Espadero, Ruel Sason, good evening. Sir Bry, watching live kag monitor gid pirme. Dante Olorga de Mihilio, good evening. Sir Brian, tamyaw ko lang si Chay Linda Salido sa Uma, kag kay Choy Tikboy sa Kawayan, Magalona. Elia Natibuok Ihina, kamusta ya si Pagunsan? Pedilaos naga-monitor sa Victoria Sukod kay na Isabel. Cory Bidaha sa Kuwait. Juan Miguel de Gumon, Tubray, monitor lang Barangay 33 kag Barangay 30. Si Randelio at Tamyaw niya Anita Kasipe sa Dasma, Paliparan Dasma, Cavite. Janet Flores, good evening. Sumbray, musta panahon dyan, Bray? Dito sa Maynila, wala tigil ang ulan. Stay safe and God bless. Bauti kaloy, Andy. Kuan lang dinay, mainit-init ng panahon sa aton sa Negros. Si Atia Kim Iriman, Kativer, Jerry Limaco, good evening. Sumbrayan, patamyaw lang. Gamonitor kami di from Banga, Tutong, Pilisa. Suzette Alunan, Edward Tahunes, Nagalantaw, Purok Serisa, Barangay Oringao. God bless and more power, the number 1 in the country. Thank you. Good. Merly Gonzaga, good evening, Bry. Sa wala iya na bakunahan, si Lord ang maghatag protection kay siya man aton shield. Ang bulwark hindi ta mahadlok kay si Lord, kaupod ta. God is in control. Amen. Correct. Suset Alunan, sige. Edsel Cabrillos, Action Bry, Hilokad Kuda Namon, Group Ugyon Silainon, Sir Judith Galiego, Michael Viles, Edsel Cabrillos, John Bilonio, Ann Garduce, Ma'am Cecil Ferrer, Retired Colonel Edencio Gregorio, salamat. Action Bry, God bless. Mary Joy Camero, Jeremy Gayondato Tizon sa Pasay City, keep safe. Ami Rivera, Edsel sa Silay, nagamonitor man, salamat. Ugyon Silay nun. So kanamo sa mga Ugyon Silay nun sumuha. DJ Jonah, ginapa-download na sa CP ang code bars ng COVID vaccine. Sa Mon COVID Safe B ang app sa Belgium. Okay. Shakil Tarak Muhammad, minango na nga maging laya pagidya na nga ikulintas pa ang card. Iya sang vaccine card, sus ang hitsura sang vaccine in ID nila nga ginapanagtag, mahuya ka maglantaw. Kita mo? Oh. Benta natan araman sa kanlaon ho. Oh, kumusta mo diha sa kanlaon? Sa diha ayo diha. Roger Regala, good evening, Sir Bry. Ang matabo sini ang pigado mapigado pagid, ang manggaranon magmanggaranon pagid. Dante Ularga de Mihilio, as Action Bry, may Delta variant man sa Amerika. Do may ara sir. Sa Amerika may ara man. Nicanor Tikala, good work, Sir Winnie. Long live, Sir Winnie. Diding Agdana, magandang gabi dyan po sa inyo tanan. Ang gabi ay May Crisostomo Marquez. Good evening, Sumbrayan. God bless always and keep safe. Watching from La Carlota City. Trixie Busio Araman, abi ko voluntaryo magpabaksin. Gani. Ana Mandri Borg,
FEQ forever Q. Nagid lang ya ang Pilipinas, Sir Bry. Sa amon diri lockdown lang din new normal kag wala na kami ginagani diri ga pa naga face mask dugay na. Okay. Mayo no. Baw kami ginahandom naton di magbalik ta sa amo sila di. Noel Amar, good evening Sir Bry. Tamiyaw ko lang akon friend nga si Vanessa Mayo, Jinky Day Lagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Richard Roma. Si Trexie Busio Araman, obra gobyerno nga masakit kaya vaksinan. Dutayan ko lang mabasahan mo ba? Romy Agsa, salamat. Thank you, Gid Sagwit. Si Alex Montesa, naga-monitor man. Noel Amar, Sir Bright, tamiyaw ko lang friend ko sila ni Biola kag John Iras sa barangay Pahanukoy. Villa Hermosa. Sir Bright, tamiyaw lang ko kay Itunes Boy. Richard Diriquito. Sir Bright, sakto gid kay Sir Winnie, kulang gid ang vaccine. Ang gobyerno na mahumpa. Shout out lang hambal ni Noel Amar, si Yolingo Buwe kag Rayboy Alunan. Pinablos ang taboy derla. Louis Adla Senior, Action Bry, good evening, salamat gid. Nakapuli man gid kami, halin kami Manila. Bauti good. Ari ka na sumong naga-relax di sa aton gali. Lolito de la Cruz sa Antipolo, Arlene Pulanan Artos, Pulanan family watching video. Salamat. Thank you gid. Si Amliwat Villa Hermosa, Action Bry, shout out lang da sa mga taga Sinyang Banwa sang Morsya. Si Trixie Liwat, kung may masakit ka, gali, mapatay ka na lang. Alex Montesa, advance happy 70th birthday sa kay Papang Joe Dayalagdon sang Barangay Pandanon, DSB. John Pli Ruiz. John Pli or John Paul? John Plegra. Thank you, Git. Rosalina Arellano Espadero, Jamel Florendo, Action Bry, more power, Action Radio Bacolod. Stay safe always. Alex Montesa, may gabi man sa ilan ni Mrs. Alvarez sang Ramilo, Barangay Tangob, kag Pamilya Rifuela, Dayalagdon, Barangay Pandanon. Si Phoebe Jane Paternal Kayaw, Action Bry, yung gabi mo. Kag sa mga listener mo, God bless and more power. Pa-shout out lang ko sa Pamilya Kayaw dira sa araw 2. Labi na gid mapinalanggaon ko nga bana nga si Hel Kayaw ga monitor from Kuwait. Bao ka di boy na sa imo ka mapinalang may bana ka nga mapinalanggaon. Ana Sinoro, Bert Herapusco Caraballo, Mala Kolonyal. Ano to ko no? Mila Milyara sa Pool Araman, Randy Amarila Arce, Victor John Paul Padilla, Action Bry. Hindi na tuman, naglumpat. Pabati ko no si Mama Gina sa birthday buwas sa 60 na niya. Sige, happy birthday for tomorrow. Victor Tugap, good evening, Sumbray. 5 hours kami, linya Morsya, lapit na lang kami ubos na dayon. Daw mautod, hawak mo sa kulat. Imagine mo na. Oo. Tinga anong sistema? Magkutod tabi kay Action Marlon karon. Kadalang gid ha. Magkutod na kay Action Marlon kung anong sistema. Noel Amar, Sir Brian, may plano Amerika sang third vaccine for Delta variant kay nagtaas naman ang ila cases. Oo, nagtaas ng ila cases sa Amerika. Subong Abrinica Windel, evening, Sir Brian, monitor lang kami di sa guard house sa Buena Royal, Barangay Estefania, Bacolod. Okay, so din dapit gani, pero may kung galabay di guro mo. Basta may nagalabay na sir nga shorts nga gision. Away na iba na ko na. Lahog lang na sir. Thank you gida sa inyo sir ha. May gid nga pagpamati da sa mga amigo tang mga guards da. Gapulaw bugtaw man sang bantay da. Rochelle Fulgencio Susana. Good evening Sumbray. Paki-greet lang family. Igalumpat siya no. Susana sa Barangay Malingin, Bago City kag family Baryoga diri sa Barangay Pandanon, DSB. Damo ko daya listener sa Pandanon. Jovi Monares, good evening Sumbray, always monitor. Sige. Standby lang ka ba na balik ko na ginugay ha, ma-relax lang ang puwak ko. Pagbalik na mabulyada naman ta. 7:55.
Si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8 na. No, endorso Line. Ante sa report ni Aksyon Marlon Hinovia Makaksyon, manamyaw kita anay sa aton sining nga mga utod diriya, no? Aksyon Bri, good evening. Manda sa kay General Services sang La Carlota pasigahan man poste ang pokatod Perez House gasiga ang poste pokatod mana. Aksyon Bri madamo gid ko salamat. Dugay na ning sa pokatod na reklamo damo. Oo, way kuno poste da. Aksyon Bri may gabi diri sa Barangay Alihis may schedule nga J&J vaccine. Nagkadto ko kay may sobra nga 50 AstraZeneca. Nagpila man ko bali ginisip na kami ka BHz. Wala pa gani 20 ginstop na kay ubos na kuno ang 50. Gali kay may nagasingit nga papel sa ila damo gawal Japon sa gapon sa gym kay nga agin papila pa kami nga ubos na. Kung wala kakilala sa barangay opisyal, wala gid tsansa sa vaccine. Amo gining problema bla mo, no? Ginaintrahan bala sang katuntuhan bla kung kisa ang kakatabo ini allegation malang ni pero hindi man ni guro mag text nga magpanugid di kun himo-himo lang ni. Action Firing Line. May ara ko ya gani ginalabot nga ma-interview, don't talk mo pa-interview ni siya. Inayawan ka linyang pumuluyo. Kay ti gusto na gin magpabakuna. Alang di ka magpabakuna nga kung si Duterte pa, di ka magwas balay mo kung ay kabakuna, kung di pabakuna ka. Lasing ko pala naglinya na sila sa lilinyahan sa barangay. Pagulo adlaw, kung di damo na tawo, umabot sa kapitan. May bit-bit nga priority number. Kung sino lang itong tagaan niya, tema bakunahan, ng iba ngayon kalinya ng pululi kay YA number. Imagine mo na, pamatinin nyo na nga mga sahi sa mga tao. Nasundin nyo pagbutuhon. Kaya hindi na makabulig sa inyo maginamo da. Maginamo na, basi nagapatunga gihapon bla ang pamulitika bla ho. Tingnan sa ganay magdaog ikaw, kontra man na siya o kung nagbuto sa imo, dapat kuanon mo na, amumahon mo na parehas. Action Firing Line. Sige lang kay gina-check ko ni para makompleto tabla kay para ang iban nga mga kapitan da ini nyo paghimuha. Bisan diin na nis Bacolod kag Negros kung sino nagalilinya da ihatag. Ato nami nga ehemplo to ginambal Sir Winnie Sancho gina si Barangay Granada Kapitan Talimudaw ambalya kanami isang sistema sila da. Apo nang sundon ta kun ginadayaw kay mo ya. Action Firing Line. Kung dayawon ka sang tawo, yang ultimo nga tawo nga mas nami pamatian sang sa nagadayaw sa ibanda nga nagapalapit malang kon politika, pero kung inang ultimo nga tawo hindi man involved sa mga politika, nagadayaw sa imo, galapad man dulunggan mo. Action Firing Line. Kaya kay mayara gid iban mga kapitan nga palapit sa luwag. Do ka nami kuha ng luwag kay puspos ulon labla. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Balikan ko ng iban karon, check ko na balita with Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Capitol Reports. Ang balita ng Action Marlon Hinovia dulong sa aton sang D3. Aksyon na Braya mayong gabi mayara sang na dunduman nga ideya ang gobyerno provincial sang Negros Occidental para nga makabulig nga sa pagpasiguro lang malikawan ang ining pagdagsa sang mga vaccines akon mga tao nga uri magpabakuna ang mga vaccination sites, areas o kon centers Action Bray pareho man sa namutikan sa bilang ka mga malls diri sa syudad sa Bacolod.
Kay kundi sa Negros Occidental ang una nga gin ang bakunahan iring aral na lagip sa priority group nga A1 tubtob A3. Mayarag sumbray sang pagpakuna sa A4 pero nagligad lang to nga adlaw nag-umpisa kon kahapon lang gani mo. Hulyo 28. Ang A4 amo ini sila sumbray ang mga essential workers. Di mga workers, ano pala kadamo sang mga essential workers dari sa Negros Occidental, atuman kadamo in action bray. Ang plano nga kung matapos na bakuna, ang ining mga sa A1 tubtob A3, ang A1 frontline mga frontliners, medical workers, ang A2 muna sang senior citizens, ang A3 ang persons with comorbidities. Kung maubos-ubos aksyon prayin na ang pagkakuna sa ila based sa nagkaparehistro sa nagkaraang lain nga mga LGUs. Dali naman magatutok ang provincial government sa pagpakuna naman sa A4. A4. Essential workers in Agsumbray. Trabahante. O mga trabahante. Ang plano nga sa barangay na himuon. Amo nang mayo. Galing kaya mo nang in-mention ko bago lang before sa imo nga may mga kapitan niya nga nagahimo sang hindi amo ko sa barangay man, no? Gani man, kaya kundi subong ya ara pa sa mga vaccination sites, laba ang kalabanan ara sa gym, ara sa sagwa sang munisipyo. Una siya, subong ya ang plano sa provincial government, although nga hindi pa naman nagsumbray ni sigurado nga badayon kaya ang desisyon sa ni Aragyapon kay Governor Bong Lacson. Imuon sa tagsa ka mga kabaranggayan. No? So may dako naman nga papel di mga opisyal sa barangay daton. Parang makontrol ang mga tao ang sumbray kag makontrol base man sa gin nagparehistro nga mga vaccines ang sumbray. Labi tong irregularidad kag ato lang gamo-gamo sang SAP subong bakuna naman ang tubangon nila. Di man, no? Hindi man gurag sumbray pwede nga makakauti ng kautian nga opisyal sa barangay. Kuan mo to pala ang imo di nga lamang palapit-lapit sa butante mo Oo, himuon naman nagsumbray sa daw labutan naman sa politika. Mo ginamo nang inmono kung bakulod bago lang. Kay may ara iya sang numero ginauyatan na to naglilinya nga alas 4 alas 5 pa lang nagpululi na lang kay waay na bakunahan kay nag-abot sa kapitan nga may bitbit nga mga numero. Isa nagsumbray sa sigurado gid pihogit nga hambalan go paano naman siguro. Way isang hukos-pokos nga matabo. Muda-mudan ka barangay diri sa Negros Occidental mo. Sa 600 masubra ka barangay. Dali 640? Mga amo na. Hindi gid man nagsumbray sila nga kada barangay na maupos gid na. May mga barangay nga tuman na magidaya kalayo. May ara guro barangay Action Mar like for example sa siyudad sang San Carlos abi to paray nga barangay pwede guro duha ka barangay sa isa ka binyo do mo na abi no para masapos-sapos. Pwede aksyon na baray kami barangay aksyon baray nga ang ila sa nga population niya to magkadutay lang. Yes, correct na. Sa Bacolod may ara 200 lang da population mo. 200 lang. Dati magano ganina magkampanya ang mga kandidato so grabe sa magpungko na lang sa tungkuan sa balay nila ya. Ano ya way na sang budlay nga maghalap pag ang kampanya. Sa outside Bacolod sa Negros Occidental mayara man ang sumbara nga mga barangay nga muna. So laban-laban nga matabo na isahon na lang siguro na, no? Ang nagatupad ay nga barangay, ang isa ka barangay dutay population. Dito na lang sa isa ka barangay nagatupad ya, damo-damo, no? Pero pwede man maka-request ang official mismo sa barangay nga mag-ayo bing idea. Bisa na mo amo kumay nga dutay ya, dali lang kami sa among barangay. Pwede man aksyon na bra, depende na kay laban-laban ni mapatawag ni sang meeting pa si Governor Bong Lacson. Una-una na nagsubaray ang mga LGUs mga panungkasunod. Kaya ang nagapang inject Action Mar hindi na gid man na kay puro doktor tanan mo mga nurses naman na iba di damo man ta nurse dia. Yes, ang tawag sila vaccinators. May mga gintang trained Action Mar nga vaccinators diri sa Negros Occidental. Panghanas ina sila, no? So hindi lang sila nga doktor lang kapang bakuna da. Okay, di doktor te jutay Action Mar pila na kabilog. So may mga vaccinators sumbray nga ates para man nag-umpisa ang vaccination program. Gintang trained
ina sila. No? Aha. So, bantayan tari ko bala manayon pero sa ako nagsubray do laban-laban guro kaya manti para man sa karaidan kayuhan sa nga tanan. Tanga hindi aksyon para matabo ang pagdagsa ginutok sang mga luyag magpabakuna. Pero sa Negros, subong Bar, do damo naman nagpabakuna, do damo na gusto magpabakuna. Ang fully vaccinated latest aksyon para nga kadamon masobra 200,000. 200,000 na. May nagakuan pa, like, diri sa Bacolod, subong lang nga ginapilahan, gidlahaw, diri sa ato, sa probinsya, ya, mo mana? Mayara man aksyon para pero kontrolado, ya? Na kontrolado. Labi na gid bala sa sini mga sudad nga mayara sang dako yang nga request. No, may ang Silay City kinaging adlan to no. Kaya provincial administrator attorney Refrando Diaz nga sako ang sumbay ang ang request bala sang sang bakuna. So meaning damo na gid ang gusto magpabakuna man sa Negros. Yes, nagasaka ang sumbay ang demand or ang pagbaton sa mga tao nga magpabakuna dali sa Negros Occidental benegit. Ining J&J plan Johnson & Johnson. Okay, one shot kuno nimo ni ginalagas nila Action Mar As kin mention na ganyan attorney Diaz nga grabing pagsaka aksong price ang kanamuon sa mga luyag mapapakuna J&J. Grabe no, do ka insulto sa parts ng Sinovac na. Oo, kay malaman nila aksong price nga ang nag-abot rin nagligat City 16,000 doses to mo. So sa 70,000 doses 16,000 man ang kataong pwede nga mabakunahan kay fully vaccinated na sila din nagsumray. Single shot, single dose lang inaya. Samo na sa grabe ang dulungan ay isang inang J&J kay ilaga niya mayara naman gindulong ko mga sobra naman di ano gani mga ako naman 2,826 ka vials i-times po ni sa 5 agsumray yun 2,000 niyo. Hindi na damo katama ni mga sobra ni 10,000 sobra 10,000 ka doses. Tinami gina kay ti ginakuan man nga ng J&J nga mayo gid nga bakuna Action Mar mo. Di mayara kina sang isip ko to damo-damo to pito ka ba sa lakyan kina nagdulong mo. Ang sering J&J nga bakuna, no? Yari si Atty. Diaz sa plano nga pagbakuna sa tagsa ka mga barangay. Gusto man sa aton LGUs to finish A1 to A3 at the soonest time possible so that once maubos na nilang ilang registered A1 to A3, they can now go to A4. Dira ang pinakadako nga population naton nga kinahanglan bakunahan. Some of our LGUs are already preparing, no, coordinate na kami on how to approach, no, ang A4 naton when it becomes available. Hindi kami gusto nga magtinagsa sa aton nga usual nga centers, vaccination centers we are discussing the possibility of doing it barangay by barangay. We will submit a proposal to Governor Bong Lacson and then once he approves it, we'll see, no, ang aton vaccination program dalon na sa barangay level kag hindi na kinahanglan makadto sa sentro ang aton nga mga vaccines. Timing man nagsumbaraya kay mas naggalapnag sa bang kabalaka sang Negrosanon sa sining Delta variant kaya nagapalapit kabay nga nagapalapit. Gani man. O part man sang pangaman nato nakson na baray. Dumdum ka to sa gratuwag booster shots. Yes. Ngagin plano man gani nga implementar man diri sa Negros Occidental apon silingon nato mga fully vaccinated sa Sinovac bakunahan liwat AstraZeneca. Booster shots. Way pagsumpray naman desisyonan. Way pa na magkapagwa sang desisyon ang Provincial Health Office. Kaya na way pagsumpray sang signals pa bawla. Dito sa gobyerno nasyonal kasi kung mabalikan man diri ang probinsya kung mapatubatos labla. Pero Action Mar ining Delta variant basi nalipat na naman ko bala kay do nagligad pa ni. Ang ining gina-inject suwo nga mga una nga bakuna makakuan man ni makabulig man ni against Delta variant Action Mar basi may idea kada. Ang AstraZeneca isa sa mention nga magapato sa Delta. That's why. Ang Sinovac daw nagalungo yan sa Sinovac sa sa Delta variant. Bago naging basihan dito ang sumbray sa Indonesia bla. Healthcare workers mga lapit 200 to fully vaccinated sa Sinovac iligo sa COVID-19 kinatos na kalamatay. Yun mo, no, kumalanig kayo sa nagligad, pagwagid sa mga alpha, beta, kag delta nga ini.
ginmono gini ni Virgiri mo nga ang bakuna subong ginapangitaan pani kon may nagahimo naman another bakuna for sa sinila nga variant kini mo. Oh. Gani man Akson Bray, hambal ni Atty. Diaz, pinamangkot man pila sa mga healthcare workers mo dari sa Negros Occidental. Musta ba matyag niyo? Okay lang kamo? Tinagsabat pa nagsumbraya mga healthcare workers, ay problema, attorney. Makayanan namon kag tuway man kami isang nabatyag nga kaluya kag client sa amon sa nga lawas. Timaya. So, ambal ni Atty. Diaz, once nga may ara agsumbraya batyag mga healthcare workers kada daw hindi na mayo do lain na gitaw. Tara siguro i-apply na sang provincial government agad tawag nga booster section na bray. Kumbaga, una Astra, turukan sila sang another naman, J&J Abe para magtaas pag-efficacy sang lawas sila Abe, mo na mo yung Axomar? Isa man na sang ginano, isa na sa ginatunan. Ang una nga plano is AstraZeneca lang anlay akson na bray. Kay gagwa man nga ano nga information nga mas maayo ka na sumbray ang AstraZeneca para sa mo Pfizer. Ambal kag nga booster, Astra lang tanan-tanan para sa Astra ho. Why pa sang mixing gali ni? Bali ikatatlo nga pagturok pagbakunag sumbray mo sang booster. Amo na tong kay mayor mo. Apat kurang sumbay ka bakuna sa lawas ang tao diri daw ay panaag sumbay kita rekomendar kay guro. Di ano matabo na siya kay una atong gani si action an sa G&J lang di gani ka kululurog sa tong gani isa lang to ka shot mo. Ang AstraZeneca sumbay kalabanan nga ni Surya ko nga nagpa-injection sa first dose. Gagawa init pat sa mata nila. Ano sila daw nagpatyag sa hilanat. Ang ilan sa naginimal sumpay liquid lang, no? Inom lang gid, para nga hindi ka ma-dehydrate. Mumala na ang pila ka mga permi, ang sobray nga mga batyagan sa nagpaturok sa AstraZeneca. Pero dito na muna nabatyag. Maya ang sobray na storya ko dara sa Capitol man. AstraZeneca ang inject siya first dose. Sila nga tuwaya. Normal lang batyagan niya. Depende guro sa resistensya sang lawas action marna sa tao no. So correct na action try depende na no. Kung matabuhan na nga medyo daw sa mga battery lang sombray hindi fully charged. No. Kung why naka-full charge, di medyo huyang-huyang. Nang lawas mo nga hindi naka-full charge, di mo naguro. Dapat sa ikaw sang side effect. No? Kung full charge, daw sa wara lang. Kung damo be alcohol, guro isog-isog, guro na no? Daw makasagang na. Di medyo kulukul-baan gawa ang ano ang virus na mayroon. Di alahog lang na aton. Sige, amo ning pila ka mga balontayan dara sa may provincial capital ti Sugaw Tortor Lagso na pagwa sa bunga hapon. Executive order ka man ti extended man ang ang GCQ nga implementation sa sabula sa Agosto diri sa Negros Occidental. Ang action nyo gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hervaya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial ginadulong sa ang mga barangay kapitan sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kay ginaplanuhan kamo karon nga kamo ang mag-uyat sa inyo sini barangay, kamo kumbaga ang mag-manage sini. Wait ko hindi lingon nga kamo da mang-inject ha. Kumbaga preparar ang inyo barangay, padal-an na dira sang mga tawo nga amo ang mga vaccinators agod nga mas madasig ang pagwa kag pagpangbakuna. No, sining nasambit nga si bakuna mga kakson. Ti kamoning may dako nga poder dira. Kati subong pa lang in advance na nga pangabay kita sinyo. Hindi nyo paggamiton ang inyo sining political blang aspeto blang hinampang pamulitika sa pagpangbakuna. Kaya nga ining bakuna hindi ni programa sang gobyerno. Emergency ini bangod sining pandemya. Whatever man nga mga political affiliation dira ihaboy yun is bintana anay no sa mas temprano mayara pa sang iban nga mga kapitan nga ka mga kwan gid mga bagul gid ang iban no ka mga tig-agid gusto nila gamiton gid nilang poder nila nga kapitan sila ang kilala lang nila hala unahon katag ka numero unahon palinya muni muna ang iban pasingiton ay nano nga sitwasyon naman
Suliton ta kung ikaw politiko, once ganit dumaog ka da, ang way to nagbuto sa imo plangga. Action firing line. Kaya kung palanggaon mo na, dason nga eleksyon, bisan kilayan mo na lang na masaylo na sa imo. Pero kung batasan mo, nga kung kontra mo gid, dason nga eleksyon, base magkalaula ka mo da. Action firing line. Amo na dapat ang inyo sinihimuon. Once ka din nakapungko na kamo ng kapitan da, mayor, or ano madala, gobernador, presidente, dapat usaron nyo na iya in general ang poder nyo. Hindi kay sa mga tao lang, nga feeling nyo, nakitaan nyo, amo na ang nagbuto sinyo. Action firing line. Di na nga batasan, hindi po krito inaklayas ang batasan. Di ka dapat magdugay sa poder. Mag-amo kasi na, hindi na imo'y pangmasa, pang personal nga interes. Action Brian Warden. Action firing line. Last 8:20 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Sadya subong sa kay ini balang basura bala sang ERB no. Sang petisyon sang tatlo against sa anay Congressman Albi Benitez. Mga kaksyon diri sa syudad sa Bacolod ang sini nga residence. Action firing line. Agin basura to kahapon to gin pagwa. Ate therefore residente na gid siya sa Bacolod. Pero may lagas pa man tong kuana. Hanggang tatlo, no? May lagas pa man tong tatlo. Makadtos la sa husgado, dito naman sila. Pero kabalo naman ang hampang si Albi Benitez kung ano dason ang himuon naman. Action firing line. Abi, pabayin nyo na lang na, paawayon ta na lang ni mga champions bis Bacolod. Ikaw actionance, pabor ka man, no? Champion versus champion. Action firing line. Champions. Na-enjoy takon mamati sa mga black timer. Action firing line. Sadya politika sa Bacolod, no? Amo ning grabe nga sambuwa for the first time diri sa history sa Bacolod Bakaksyon. Ang gurong among tiliban no kag one zone to sa una. Galigiti way pa ko to no? Pero pasugiron mo mga olds naton dis Bacolod, forte man to kasadya ko naman. Action firing line. Ang ila to nga away sa unaya, kuan Action James, kuan inang project ya, project. Ang isabi ka politiko to nagpatindog biting shed ha. Butangan niya to stubang biting shed man sa kontraman. Na subong patindog ka to sa piyak bi bomba, kay bomba sa una mo. Butangan man to sa piyak bomba, padamo-damo, alam malinupok ni tapos gid. Action firing line. Ti subong ya balbalanan niya baanay. Baanay. Kwartahanay. Amo ni dire ta gani bantayan maglapit ng eleksyon. Bisan ako on taman o kon hindi ang politika sa Pilipinas ya, bisan din man gani mga kwarta na gining gagiho diya. Action firing line. Dito sa mga Amerika, kwartahanay man to. Pero mga tao to black action hands may gasapak sang kwarta. May daamo man to gyapon porsyento action hands nga nagalantaw gid sila sang gusto nila nga mangin presidente. Wais laya ka baton kung ano siya, hindi na may kwarta mga media. Damo na bla. Diri sa aton niya, manggaranon kag pigado. Basta kwarta na, gamurarat matatay. Action firing line. Oo Last 8:23 sa aton sa nga pagpangalagad, ma-endorso, tanayo kay para makakwarta man tabla. Para magmumararat man kwarta ta, akon matata, ever produkto, mabakal mo na yung pagbalik ko dugay-dugay, tutukan taning nagluntad nga pagkasapos ni mga senior citizen nga mag-asawa nga lunsay mga patay sa ila sini nga puloy-an diraho sa area sang Barangay Mansilingan. Ano giblang istorya sini? May nagapinamangkot diri sa aton nga hindi ko masabat. Karon ay ayo tanis patrol kun ano ning natabo gid, no? May mga ginabatsyag na sila kay mga sobra naman sa shitang edad. Ang pamangkot lang ti dululungan gid sila patay haw. Objective. Balance.
Balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line. Okay, manamyaw kita sa mga utod ta. Ari si Edith Biasca nagamonitor sa Tokyo, Japan. Ba naglantaw giniguro si Madam Edith Biasca ng ano daay no? Sang hampang da subong, no? Olympics. Si Reyna Luna Alila Ortiz nagamonitor man. Patamyaw lang kay Mama Marcela Alila, always listening to your program. Salamat. Si Shaquille Iwat, Action Bray, lipat ko magtamyaw sa mga nagapamati sa imo sa Shinda Buena Esperanza. Kadi Siri Kagashinda Biak, ang nagapanamyaw Nonoy Arnold, ang apo ni Sidad kag ni Jano dira sang una. Baw, subong gali lain ang lugar mo gali sir. Jose Mongcal Porilla Raman o Contorilla. Hel Javier, si Carmi Jimenez, yung gabi Action Bray. Tamyaw ko lang taga-tangob sila ni Jotay, Loy, JJ, Dali, kag Larry, kag si Glenn or Jilen, ang kapanamyaw, ang gwapa, balana na nila, salamat, Action Bray. Na, basta gwapa, way na sa iban. Katahom sa mga pananong mo daong, basi tapila ng maligya sa tanong mo. Si Yoditorta again, may gabi, thank you, Gids, appreciation. Abrinica Windel, salamat sa pagbasa, Action Bray. Ang Buena Royal ari sa may Maranatha College. Sa Alihes. Okay, sige. J-Boy Narbas, diri kami sa Valladolid ga pili sila ang apit lang luwag amo ang babakunahan. Te imagine mo na. Nagapili. Bisan di no nagapanugid subong lapit-lapit luwag. Nano man nga mga tao. Si Tom Maho. Noel Amar, si Bray, may iban nga country sa mga travelers nga kung may mixed vaccine no entry, dapat kung ang first dose mo is Pfizer, dapat ang second dose mo still Pfizer. Why man na di sa Pilipinas pang mga mixed madugay-dugay pa na. Si Maricel Bes Mirande nagamonitor man o kon Marande. Salamat kit gwapa bata niyo. May banal ni guro kung laga pa ni. Alex Montesa, kabatsyag kasang tuman kataas ang humidity subong nga gabi. Ara ka abi sa aircon, san ugid ini matapos ang COVID sa 2022. Way ko kabalo sir. Vaccinator para mauna mahatag kalagay. Lagay. Ang lagay sa Bisaya bla bastos. Si Christ Carry Paul Javier Tanatan, good evening Idol Brian. Shout out sa mga taga Tinubagan, San Enrique. Condolence. Hindi ko mabasa ganing condolence. Ma'am, pasensya gid ma'am ha. Pasensya gid ha. Tom Maho watching live from Aginaay or Agianay. Greet ko lang mga magahigop di subong beef pares samtang gapamati kanday bro Junior Tinderes, Ranger, Bro John Tabares, Lover Boy. Nagahigop tos lang ko subo. Batchoy na naguro mo. Wow. Dahil laman ta magkaon kag maghigop ka batchoy. Sir Bia Jonathan, may gabi. Simple lang na si Sir Bia Jonathan manamyaw ya. Si Alfredo Albucar Malakaman Jr. So Brian, may gabi, diri sa Amonias La Carlota, kapadayon na di ang bakunahay sa kada barangay. See? Actually, depende man sa LGU mo kung paano iplastar. Ana Sinoro, salamat kin. Ang Hilita Liarte gayon dato, good evening so Bri, monitoring from Bangga Totong Barangay Felisa. Anong champion Habon? Ano Run Albi. Veronica Santillan Manukan, go go go. Si Victor Tugap muna di Action Bray sa Murcia, wala galakat linya namon, tapos damo papasulod. Ginakuha nila ang mga papel tapos pasulod nila lain na buho kamiya galinya 5 kaluluoy man sa Murcia ni man. Martin Aliling, Raymond Digas Pipinida, good PM Action Bray, greet lang liho pamilya Marinay kag ginagreet ko man si mama ko Galia, monitor diri sa La Carlota. Alright. Merly Dolido Magallanes, Dennis Richard, sira, maganit ginaya mga tao ya kapin pagin subong naagyan pandemic. Babaw, ano-ano malang na haluan nga hinangla man. Good evening, sir.
Hindi lang nila pagpabayran kay libre na sa Pilipinas. Di, way patakbakal. Way patakbakal, way pata, hindi pa pwede baklo na. Victor, mareklamo ka, wala sila mahimo kuno. Kung magsulod sila, di kila mahimo sila action bray. Amo gina mga tao, isa nga sa poder, bahala na kung makigan sila. Manjo Arniho, Pinky Honto Pilie. Good evening, Sir Bry. Watching live, always Pilie family. Pinky, Kaisel, Fort, Dayday, Tintin, Kagrinsi sa Barangay Tangob. God bless. Josephine Lubaton, keep safe man. Si Chris Mitch Oyas. Good evening, sir. Monitor lang kami di sa Gay City. Salamat. Marilo Bautista Garcia, Sir Bry, what if kung hindi ka magpabaksin, hindi ka daw makasulod sa mga banks and malls kag hindi ka travel abroad? Ang mga banks kag malls siya pwede lang na. Pero ang travel abroad, hindi ka pagbatunon sa ibang nga pungsod. Merly Gonzaga, Action Bry, malapit na lang ang pagkaris ng Ginoo. Amo na ang Matthew 44 kag 45 chapter 24. Dennis Tibor, hindi ang eleksyon namin ko sir sabi ko bakuna. Sige, pagbalik ko talaga mo kay check taning balita sa patrol nga na sa Puanto mag-asawabla nga nagkalamatay sa sulod sang balay. Las 8:31. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sa bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalik
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Magkapamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time, las 8:39. Antes pa naman sa patrol, Aryo, Mighty Action Firing Line. Kadtuantang patrol sini Matilian makaksyon may gabi lang sa kay Jaja Matiliano. Action Brian may gabi watching live diri sa Purok Toricampo, Barangay Cabog. Oy, kumusta na dang reklamo sa patindog sang cell site na ngaway panugid? Action Firing Line. Tibot na lang tao nag-foundation na sila tapos may tinakdanay na ka-cell site ining dito roon. Doon ko pinagusto na nila. Doon ko no ganolo lisensya agad. Sige. Pero na-interview tos kapitana, may mga pirma-pirma man tukno to. Sino pirma to i-check ta ni Abe na? Thank you, kid. Nag-monitor mag-isirimat tiniyon, kagabo nagindi sa lugar namon tungod sa mga official di samon. Nga ginano ng barangay Kabog. Action Firing Line. Ginano kamuda sa Kabog man?
Good evening, Action Brian. Monitor lang kami sa Granada. Sige. Last 8:40 na. Unahon kong patrol, daligid lang, gamay lang ni. Kumusta ang update sining mag-asawa nga nagkalasapwan, nagkalamatay, ho? No? Dira sa Barangay Mansilingan, mga ka-aksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Patrol, may gabi. Action Brian, as just kay nasang aga, nasa puan nga patay inig mag-asawa nga Rene kag Jane Gargoles na mismo sa area sang 4th Road, Herbelinda Homes Subdivision, Barangay Mansalingan, Sulad San Bacolod. Pero pasado na alas 7 ang takna siling gabi sa nakuha ang ilabangkay Action Brian. Kay ang natabo sinidri, according kay purong barangay Rodolfo Pico Jr., kay nasangaga para nila natukiban galing kay ang iladrig nga pagangop nga certification lang from barangay ang kinanglanon sa punerarya para makuha nila ang bangkay. Ang kinanglanon gali is dapat makadto sa City Health Office kag mausisa nila, and that's probably the time nga maka-release man sila ng death certificate. Pero kay napunan lang do wala pa gid natapos ang pagproseso sang death certificate, rason ko nga na delayed gid ang pagkuha sang bangkay sulod dito sang Ilapuloyan. Ako di kay Action Brian, ang natabo is ang iya sinidri hinablos madulong kontani bala sang sudan kag vitamins sining Rene do na dugayan kag allegation diri sa hinablos so doy nagasabat bala ginatawagan nila telepono tok-tok nila dito sa gate Action Brian, di na wala na sang response gikan sa mag-asawa nga ini. Laso kung nga nagdesisyon ang barangay, kaupod mismo kag-ari aman ng permiso sa mahimata, ginbukplaso nilang gate nga nagkakandado ginsulod ng balay, dito na sa puan nila nga ang babae, dala sala, dampi, may folding bed, nagahigda, no? Sa folding bed Action Brian, why na sang kauwi kung patay na, dito naman sa sulod sang puloy, asang kwarto, at naman dito, no, nagahigda man ining iyabana nga si Rene na Action Brian. Lunsay nga duha mga senior citizen, mga 66 years old, Action Brian, no? So sang gila nila giproseso, gali kay according kay Tico, may mo na dugayan, nagkamo nila gani natabo requirements giling kinahanglanon. Action Brian. Pero Action John, diri kita, no? Anong ang investigation sining duha? According kay Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa station number 7, wala sang foul play o kung masakit ang ginkamatay sang mag-asawa Action Brian. Kay wala man sa mga signs of struggle, wala man sa mga nakitaan sila sa area nga ginsulod abi o kung may mga krimen nga naguntad. Kay sa ilang investigasyon, paglibot nila sa purian, ginusisa nila wala gito point of entry o point of exit man sa mga may moabing nga nagimo sang krimen. Pero kung direct kay Bonilla, gincheck nila abi ang medical history sang duha. Ang babae may ginabatsag na stage 3 nga cancer, no? Samtang ang lalaki naman, diabetic man, kag may high blood Action Brian. Pero tiyan ang sistema sila to sa sulod nga duha, ano ning asin patay normal o may nagabura ba nila o nga sitwasyon? Ang sa babae may gamay nga kung jutay kung si Sir Kapilatico papabalon, jutay nga bura siya ba. Nagapalanggit-om naman niya ang lalaki Action Brian. Hindi naman niya advance state of decomposition Action John. Hindi pa man niya, wala pa man sa state of decomposition ang lawas ng duha sa mga napatay. Kay kung pambalo ng pila ka mga residente sa lugar, labi na ang purok president ng Hermelinda Homes o Purok Hermelinda dito sa area, nakita pa na nila kahapon at tinalikdan ng adlaw ang lalaki Action Brian, no? So ang ina din pagpati may mo nga kaina ginamang ini sang aga na patay abi kay ti amo matong sempo kay nasa tok-tok nila sang iyang hinablos. Ginakarga ni Bonilla nga ang ilang initial investigation is wala gid man foul play. Kay actually patawagan pa nila sang scene of the crime operative kon Soko kay para mas mausisa pagid pero parayag na ang himata sining mga napatay nga hindi na lang gid mag-conduct sang thorough investigation sa area kay ilaman diri nga nahangpan nga ining duha may ginabatsag yun man nga baratian sa ila kalawasan Action Brian. I see. Yari si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe ng station number 7 sa itong interview sinigila na gabi.
Bali, kanina mga nasuggest sa imedya sa kay Gracia Diaz ang terminita sa division di sa Manuas, barangay sa Mansilingan, kung sa di na natin biktima na nakita dito. Kami si Randy Gardulis sa City City ang Panginoon sa nangyaman niya awang si Jane. So, sa isang investigation sa atong kapulisan, nakita nga yung asawa, nagkakayad nila sa iyang ngayon sumpa kagang bada na ligtas niya takre. So, nagtawag niya atong kakarapin nila sa may barangay Mansilingan. Mismo ko na nga atong pulisan nung tagang si barangay Kapitan Tico mismo ato dito sa area. Ngayon na kahit ipag-check natin dito ang pag-aakot ng mga daw sunod sa iyang mga matati doon naglain ng pamatsyag. So, wala din nila kung yung katuan kaya dahil sa bulong pa naman sa buong pandemic. So, kasususek silang kasi infected sa COVID. So, gintawagan man natin mismo ang St. Peter para makuha na sila ang barangay ng mga biktima. Kaya ang barangay mismo nagatagman sa certification nga ng COVID case yung mga nagasawa. So, galing namin mag-ukulong palisi ang syudad sa Bacolod nga hindi lang mismo ang barangay mahatag sa certification. Subong niya, kaya hindi ko taas ang atong ang atong category. So, kinanglanggit ang City Health. So, Sabay ang pagpayo ni Police Captain Bonilla, may angot sa mga policy kag ang latest nga investigation. Ginasisa pa sa barangay, sabay naman ni Kapitan Pico kung wala na vaccinate na ining duha o kung wala pa. Pero wala pa nila na-check sa record. Ginausisa pa na nila action. Dahil labi na nga may mga comorbidities ini sila. Kung natanti may mga priority sila. Pero ang majority ko hindi man sila COVID-related cases action ng bayan. Sige. Balik lagi kan sa pato ng tagibot sa mga reduction dyan di. Sunod na sa action sa mga reduction radyo. Action firing line. Ang ini nga bayan maka-action dulong sa aton sang Life Extension Vitamin si Chris Mitch Oyas. Good evening, Sir Bry. Monitor kami di sa Gayo City. Kagtamiyaw ko lang akon family, Sir Bry. Ga-monitor gis na sa imo program, Sir Bry. Salamat. Sige. Si Almira Lima Lazarte, Teresita Orita Kahuraw. God bless. Thank you, good. Nonoy Papio. Thank you, good. Sa Granada. Si Rodora Shoko. Liberte Beniten Obaldo. Thank you, good. Tomahawk. Sir Bry, tama, good. Kon layo kasaluwag layo kagid sa kayuhan. Amo na duna Pinoy. Sina Ino Lynch Araman, Eduardo Ambos, may gabi sa Brian greet ko gali Abilardi sa Busay kag Ambos sa Lagasan. Okay. Si Maria Christine Liza Pusadas, good evening sa Brian. Monitor live kami diri Barangay Kansalungon, Isabela. Pinatamyaw ko lang si Toradji nga nagapamati gid siya Radyo Subong. God bless, keep safe sa aton tanan. Salamat. Bilal Oligo ang tanan may katapusan ara na katapusan niyo mga pulahan kamo. Ano to? Mga pulahan na to man. Sige, mapawayway ko kadali 8:49.
Ginaendorso taman sa inyo maka-aksyon ang saway ko malambot panamyaw pasinsyagid sa inyo ha. Napasinsyagid kay gagutok ang aton sining kuan mga kaaksyon ang aton sining programa. Maayong gabi lang naga-monitor subong si Dennis Daniel sang Himamaylan. Upod da sa upod man din nato na. Salamat gid. Naga-monitor sa sining mga tinion mga kaaksyon. Action Firing Line. Away ko malambot pasensya gid ini section Brian Morden nagapasalamat gid maglibati na matabwas sa mamanggapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.